nga mga balita sa Negros subong nga adlaw. Magani ka sinulod sa evacuation center para sa nasunugan ginalimitahan sa tungkol sa pandemic, lapsag nga ginahilanat ipa-swab test. Duha ka mga pulis kag isa ka inmate positibo sa COVID-19. Molecular laboratory sa Valladolid operational na. Sa Mamaylan City, bangkay nga nasulod sa sako ginwigit sa dalan. Kag sa Good Vibes, artist nagpatigayon sa kaugalingon nga community pantry. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, malaba sa gihapon ang pila sa gwa sang Comelec Bacolod Office kainas ang aga. Si Johnson de Ramas alas 6 pa lang nagpila na upod niya ang gikan man sa ila nga barangay. Magaparehistro siya, mainit na kaina pero agwantahon niya sunod sa iya ang kalawig sang pila. Upod sang sining nga lalaki naman ang iya nga mga kabarangay. May nagkuha na sunod sa iya sang iya nga priority number. Sunod sa Bacolod Comelec, 50 ka mga nag-apply pagi sa online, kagashin naman ka walk-in ang ila nga iga-accommodate sa matag adlaw. Skeletal force sa karon ng Comelec kag ila nga ginaabi-abi ang pagdala sa mga barangay sa mga botante nga luyag magparehistro. Yara naman ang makatapos ng task force disiplina kag kapulisan sa pagpatuman sang minimum health protocol. Ano bali gin-encourage kamo sa barangay nga magpa-register nga daan? Oo, okay. May service naman mo. Nag-ano na lang kami nga pa-register na lang dito. Nagpa-register. Damo ka mo halin sa Oo. Kanukoy? Ay, okay. Di ano nang number ano ka 68? 68. Pero first time mo pa magkadto de Or or ginupdan mo ko ni mama. bago lang nag-abot? Di number ano ka? Alright, ang mga regard, Dapat bearing may ng nasa number. pamilya na concern sila ay May ara. So di ka sir nga barangay sir? inform. Di ka nga barangay Diri sa task 30? force, simply So, welcome na natin kasi isang time pala, especially isang time pala nga kita yan nagpaparehistro. So, gina-welcome na natin na mga kita mga barangay na nagmatumato sa stage sa nila mga aplikante para magparehistro din sa ating sa office nila. Sa number 9, sa San Carlos City, tricycle driver nga nagapanago para inibadakpan sa curfew. Nasapuan nga patay. Patay ang isa ka tricycle driver sa syudad sa San Carlos matapos magpanago para inibadakpan sa nagalibot ng mga tanod sang Domingo. Ang biktima gikilala kay Zosimo Roldan Jr., 39 anyos. Suno kay Police Lieutenant Ruby Aurita, Deputy sa San Carlos PNP. Si Roldano po siyang iyang abyan ang nagapanago sa bakante nga lote sa Barangay 1 bangod sa may nagalibot nga mga tanod. Kay man alas 11 na sang gabi kag wala dapat nga may nagalagaw bangod sa curfew. Samtang nagapanago, ginbudlayan na sa pagginhawa si Roldan suno sa iya nga upod, gani nagpangayo ini sang bulig. Sa iya nga pagbalik, nasapuan na lang nga wala na sang kabuhi ang iya nga abyan. Sa number 8, bangkay sa lalaki nga nasulod sa sako ang nasapwan sa kilid sang dalan. Nasapwan kahapon sang aga ang bangkay sang isa ka wala pa nakilalaan nga lalaki nga nasulod sa sako sa kilid lang sang National Highway sa Barangay Talaban sa syudad sang Himamaylan. Mangihi lang tani ang isa ka nagpundo nga motorista sang iya nakita ang sako kag siya ang nagpangayo sang bulig sa otoridad. Sa nga ginbuksan didto na nakita ang bangkay sang isa ka lalaki nga nahigot ang duha ka kamot kag ginputos sang packing tape ang guya. Ang lalaki ang ginabulubanta 35 tugtog 40 anyos kag 5'6" ang kataason. Wala pa sunod sa PNP sang may nag-claim nga pamilya sang bangkay. Ila naman ginapaidalom ini sa autopsy examination. Sa number 7, Northern Negros Electric Cooperativo Cononeco nagpaatag kun nga may pagsaka sa balayran sa ila sining mga konsumidor para sa ilang nga bill sa bulan sang Abril.
Base sa advisory kag gipagwa sa Luneco sa ilang official social media page, humalin sa 3 pesos kada kilowatt-hour nga bili sa wholesale electricity spot market, naghimo ini nga 6 pesos kada kilowatt-hour. Ginpahayag sa Luneco nga nagsaka man ang konsumo sang kuryente sa mga konsumidor sa nga summer bangod sang mainit nga panahon kag madamo nga mga wala ginapaabot nga power outages. Bangod sini, nagsaka man ang bilis ang kuryente gikan sa mga power generators bangod sang dako man nga demand sang iban nga electric cooperatives. Nagpagwa sang advisory ang Luneco matapos nga madamo nga mga konsumidor ang nagpost sa social media nga nagapangayo sang patag kun nga nagmahal ang ilang balayran sa kuryente sini nga bulan. Sa number 6, operational na sa karon ang COVID-19 Molecular Laboratory sa compound sa Valladolid District Hospital sa Banwa sang Valladolid. Suno kay Provincial Administrator Attorney Rayfrando Diaz, hinay-hinay lang anay sa karon ang pag-operate sang Safeguard DNA Diagnostics Incorporated. Tubtub sa malabot naman sa mga personnel sini ang full proficiency. May swabbing booths nga gina-set up malapit sa Provincial Health Office sa Provincial Administration Center kung sa diin ang luyag magpa-swab sarang makapadulong. Dalo na ang specimen sa laboratory sa Valladolid kag ipadala naman electronically ang resulta sa mga natungdan. May 80 naman ka free test ang probinsya gikan sa among nga lab kung sa diin ang probinsya na ang magapatod kung sino ang maga-avail sini. Kadumduman ta sa una pagsugod sa Teresita Landoni medyo hinay-hinay anay no ang Corazon Luxin when it started ang iyang daily capacity nabuan. So amo lang ni anay medyo we are training our medtechs, medyo it will take time for them to develop that level of proficiency sa paghandle sang makakululba nga virus no sa sulod sang laboratorio. So we have to be careful and we have to allow them to grow comfortable and confident. Sa number 5, sa Biyernes na tala na magpabakuna si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson, 3 ka mga alkalde kag 4 ka mga board members ng mga senior citizens. Kaupo di Lacson nga magpabakuna sang Sinovac vaccine sa Biyernes sa Teresita Lopez Alandoni Provincial Hospital sa Silay City, sanday manapla Mayor Manuel Escalante, hinigaran Mayor Nadia Arceo kag hinubaan Mayor Ernesto Estrao. Samtang AstraZeneca vaccine naman ang para kanday board members Araceli Somoza, Pal Guanzon, Samson Mirhan kag Victor Haveliana. May mga department heads naman sa probinsya ang magaserbi nga substitute kag sila amo ang pagadapatan sang bakuna. Sunod kay Attorney Rayfrando Diaz sa gihapon ginasunod ang protocol sa Department of Health sa pagbakuna. May consent ang mga magapaydalong para diri. Ang priority sa gihapon ginasunod. Antes pa man mag-indog sa mga senior citizen, dapat anay tapos na ang pagbakuna sa mga frontliners. Wala pa sang abiso kung may mag-aabot pa nga allocation para sa probinsya sunod sa kay Diaz. Samtang sa mga LGU nga luyag mag-avail sang Sputnik vaccine kag may budget, ginahaylo sila nga magsulat kag ang ini ang i-forward sang probinsya sa national government. Ini base man sa abiso sang national government. Sunod kay Diaz, sa bahin sang probinsya naka-order na sang AstraZeneca. Wala labot nga mahal ang Sputnik, may kabudlayan sa logistical requirements ini kasubong sang negative 18 nga storage facility para sa bakuna. So may ara pa ta 31 ka doses of Sinovac nga pwede tani no sa ibang nga mga local chief executives, but ang aton nga qualification dapat LCE sila kag senior citizen at the same time. So we still have spare no. Let's see kung ano ang aton nga pwede mahimo sini sa mga spare naton nga vaccines so that we can also use them. Sa number 4, kaso sa nga active COVID-19 cases sa Negros Oriental, liwat naman nagsaka matapos may 75 ka bag-o nga kaso sa COVID-19 nga na-record kahapon.
Nagsaka na karon sa 243 ang total active cases sa Negros Oriental bangod sang 75 ka bag-o nga kaso sa COVID-19. 13 sa dugang nga kaso ang sa Dumaguete City kag 13 naman ang sa Dawin. Ang Dumaguete kag Banwa sang Siaton amo ang may pinakadamo nga active cases sa Negros Oriental sa karon. Pareho nga 41 ang active cases sa Dumaguete kag Siaton. May 33 naman ka new recoveries ang probinsya. Kahapon, kaga 3 kapatay bangod sa COVID-19. 2,282 ang total cases sa COVID-19. Humalin sa masobra 2,000 ka-active cases ang Negros Occidental ang nagpanaog na sa 1,941 ang total active cases. 21 lang ang dugang nga kaso kahapon sa probinsya. Sa Bacolod, 18 ang dugang nga COVID-19 cases ang kahapon. 885 ang total active cases subong sa Bacolod. Sa number 3, duha ka mga pulis sa Bacolod City Police Office ang isa ka inmate sa Police Station 4 nagpositibo sa COVID-19. Nadugangan naman ang active COVID-19 cases karon sa Bacolod City Police Office matapos magpositibo sa COVID-19 ang duha ka pulis nga katapos ang Bacolod City Mobile Force Battalion. Sunod kay BCPO Public Information Officer Lieutenant Liberty Indiape, wala pa mahibaluan kung sa diin nagkuha sa mga pulis ang virus bangod sa silang yara man sa guwa naka-assign kag masami silang yara sa dalan. Gin-contact trace naman ang ilang mga close contact nga pulis. 18 na karon ang active COVID-19 cases sang BCPO. Samtang gikan sa 14 ka mga inmates sa Police Station 4 nga ginpaidalom sa swab test, isa nagpositibo sunod sa ka-Indiape. Ang inmate ang gin-isolate naman kag padayon nga naka-lockdown ang police station matapos man magpositibo sa COVID-19 ang 14 ka mga personnel diri lakip ng station commander. Ang Negros Occidental Police Provincial Office naman may 77 na ka-total COVID-19 cases kag 31 sa ira diri active cases. Sa number 2, padayon karon ang pagpatigayon sa surveillance testing sa mga katapos ng Bacolod City Police Office kag Handumanan District Jail Male Dorm Annex. Ini matapos nga may mga nagpositibo sa ila sa COVID-19 sa nagligid nga semana. Base sa pinakaulihing nga record sa Bacolod Emergency Operations Center, 52 na tanan ka mga inmates sa Bureau of Jail Management and Penology ang nagpositibo sa virus. 15 naman ang nagpositibo sa mga katapos ng Police Station 4. Sunod kay Dr. Rosalie Jocampo sa Bacolod EOC, nagapatigayon sa karon sa surveillance testing sa BCPO, bangod may pila ka mga katapos ng Police Station 4 nga nakakadto sa BCPO. Nagapadayon man ang surveillance testing sa iban nga mga inmates kag personnel sang jail sa Handumanan. Samtang nagapadayon man ang contact tracing kag testing sang iban pa nga mga close contacts sang 19 ka mga empleyado sa English tutorial firm na nagpositibo sa virus. Pero sila tanan ang naka-isolate na kag nagapaidalom sa quarantine. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Strikto nga ginapatuman sa karon ang health protocols sa evacuation center nga gindalaan sa mga nasunugan sa Barangay Singkang Airport. Gidalimitahan lang ang pwede makasulod sa mismo evacuation center. Sining nga hapon isa ka lapsag ang ginpaidalom sa swab test bangod ginhilanat. Yaring report. Pwede pa kamas lang tanan anay, hasta karon, hasta buwas. Sa sunod na kamo sa tent, ka sa mas, away na kamo tumangon. Ginasulit-sulit ni punong Barangay Rosini dito sa mikropono ang announcement para sa mga evacuees sa J.R. Torres Elementary School nga magsuksok sang mask. Sunod kay distrito, mabudlay ang sitwasyon nga may mga evac sa tiun sang pandemya. Gani, isa sa una nilang ginpanagtag amo ang face mask. Iyan naabtan kay inasang aga nga may mga evacuees nga wala nagasuksok sang mask. Ang kakabudlay dito, budlay kung may pandemic ka sa una ya. Pala ka mo daw magpinapikanay ka mo, gaan ka mo daw, dinumugay ka mo. Subong... Ang ginambal mo ito kang limitahan na ang gasulod sa evacuation. Limitahan. Importante, siguro, subong, no? Oo. Wala taman gina-discourage kung magkadto dere. Oo. Pero open dito na lang namon bulig, no? Pero ibutangan talaga sa drop points.
Ang gym sa J.R. Torres Elementary School daw nangin mini tent city. Sa tent nagtulog ang masobra sa 50 ka mga pamilya o kun 200 ka mga individual. Ang magkaingod balay nga sanday Jo Marie Buenofe kag Eduardo Deslate nagaistoryahanay sang ilang nga blood pressure nga hinali nagsaka. Naglabot kuno sa 160/100. Gani na ngayo sila sa maintenance kay naubos man sunog ang ilang nga mga bulong. Si Jo Marie, naabda niya pa nga nagatindog ang ilang nga balay pagpauli niya, pero saksi man siya kung paano ini nag-abo. Si Eduardo, nag-walking lang para maka-exercise kay nakaagi stroke. Pagbalik niya, natupok na sang kalayo ang ilang nga balay. Wala gid sila may nasalbar nga mga butang. Wala ka sa balay mo sa natabo. Pagbalik mo, wala ka na balay. Oo, kaya naarap ang balay pero sunog na. Abo na. Oo, naabtan ko pa nga. Wala pa abo ka tindog pag nanuna eh. Na-picturean ko pa na ano ko pa. Ngara pa. Oo, nga pag tindog pagkahapon naging nga no white. Hindi na daw nag-exercise kung lao, igo pag-abot, wala na. Nag-walking ka lang? Oo. Pagbalik mo, wala na balay nyo? Wala na. Pila ka bilog ba ta ano? Dua. Wala gid binabilin? Ang bata, again, salvar nila kung nga mong gamit, wala gid dyan. Wala sa may nasamaran sa natabo nga sunog, pero sunod sa kay punong barangay distrito, may isa ka lapsag nga ginhilanat kay inasang aga. Ila siya nga ipaswab para makasigurado kung ano ang ginabatsag sang bata. Balo may isa ka bata nga ginahilanat, ginipa-check, ipaswab ta. Paswa patrol na po. O, bali sa subong na lang adlaw, gin-report sa imo ka? Oo, subong lang adlaw yung ito. Subong mo lang adlaw, ginihilanat ang bata? Subong man lang, oo, kasi siguro na, basta kagapon. Panigurado lang ka, no? Panigurado lang. Sa records of Bureau of Fire Protection, 25 tanan ka mga balay ang nasunog sa Purok Neptune sa Barangay Singkang Airport kahapon. Sunog kay Bacolod City Fire Marshal Chief Inspector Rodel Gaspi. Hindi pa gid nila matumod kung ano gid ang ginhalinan sang kalayo kay nagapadayon pang ilang investigasyon. Kalabanan sa mga balay nga nasunog, himo sa mga bagay nga madasig matupok sang kalayo. Kag wala sang alagyan ang fire truck sa sulod sa Purok Neptune, amukon nga nadugayan ang pagpalong sang kalayo kag gindugangan pa sa mabaskong gadapya sang hangin. Kita mo dito base man sa amon pag pamusisa na dikit-dikit di man ang pamamalay no. Dingding to dingding lang ang pagitan sang panimalay kag kagudlayan sa aton bumbero kay ang aton mga fire trucks dira lang sa main highway naton nga pwede Hindi kasulod, sir. hindi Hindi na. kasulod dito sa mayor gid nga area so nga kinanglan naton nga magladlad sa malaba nga mga hoses para lang maka-firefighting. Sa inisyal nga pag-usisa, ginabuluban ta nga naglabot sa 350,000 pesos ang halit niya gintugas ang sunog. Humalin sang kagabi tubtob kay inasang aga, wala untat ang pag-inabot sang bulig. Sunod sa punong barangay, construction materials ang kinahanglan sa mga residente para liwat mapatukod ang ilang mga balay. Sa Good Vibes, grupo sa mga artist ang naghugpong para makapaambit sang bulig paagi sa community pantry. Pero ang pinasahi, hindi lamang pagkaon ang ilang nga napaampit, kundi pati man ilang mga talento. Yaring report. Sa sidewalk sang Artful Art Gallery sa Dalan Lacson sa Bacolod, antes nagkuha sa mga kinahanglanon nila nga pagkaon nga nagpila sa community pantry nga nagsalida anay ang mga model sa mga hand-painted barong nga obra sang fashion designer nga si Edwin Benitez. Ang mga nagalabay kag nakasakay sa salakyan nakasaksi man. May mga nagpila nga wala nakapugong nga mag-upod santo sa drumbeat sang Kamighon Brass Drumbeat and Pop Band sang Kolehiyo San Agustin. May utan, tinapay, habon, mask ug face shield ang yara sa community pantry. Si Manang nakalabay lamang sa lugar gikan sa ilang pagbaligya sa mga plastik. Manang, taga-diin ka mo nang? Barangay 10. Kaya ano nakita nyo lang na, di? Naagyan nyo lang? Suno kay Ivony Sevilleno na inspire sila sa mga community pantry nga nagginuwa. Dugang pa niya, bangod man sang napahamtangan sang ilang nga art gallery, masami may mga nagasulod kag nagapangayo sang bulig. Wala pa man nagtuhaw ang community pantry. It is so hard to turn them away knowing that everybody is experience what they're experiencing right now, not everyone. So I was thinking, why not we do it because we have a perfect location. And then also I see everyday people na neighbors din namon
mga tricycle driver, nga wala man silang pasahero. Magluwas sa pagkaon, may mga pre-loved kag wala pa magamit nga mga art supply kasubong sang pens, canvas, acrylic paint ang natipon man para sa mga maluyag sini. Ang mga artist gikan sa nagkalain-lain nga patag nga nagbatrag man sang epekto sang pandemya, nagpakamaayo nga magpaambit sang ilang nga mga talento. We also ask the artists, all kinds of artists, not just visual artists, but performing artists, fashion designers, mga sa music, no? So we ask our circle also here in Bacolod, and these people, these artists volunteer their time. Para sa ila, ang pagpaambit hindi lamang sa mga makabusog nga bagay, kundi inya nagalakip man sa paghatag sang inspirasyon gikan sa nagkalain-lain nga mga pamaagi. Barb ka namin kay mga artist, isa na sa mga sectors nga affected kids sang pandemic, but sila mismo naka-find man means para makahatag gyapon sa community. Amo to gani ming ang ginhambal bala sang aton nga gin-interview ni Ivony. Si Ivony. Yeah, Ivony. Nagamba siya nga hindi lang pagkaon ang ilang nga napaambit, kundi pati man ang ilang nga talento. Kag syempre ming do kahit pa paano source of inspiration man sila sa palibot nila. Kahit sa nahambal mo, di ba, affected man sila. But despite that, they were able to find means nga makapadayon. Amo ako nang bagay na Barb, ang beauty sa community pantry, hindi kailangan nga may kasarang ko or magaranon ka. As long as meron ka ng sobra-sobra or extra something, pwede o sobra ako nga mo ni, pwede ko ihatag sa iba, hindi kailangan nga damo agad kwarta. Kag sa imo, gidya kababoton ming. May mga ano to ha, mga maggamit for art bala? Tagwa ka tani, wala tani kuhan mo. Kulang tani ko yun, spot ya. Kagamuyan itong mga balita sa Negros, subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kay eksakto ang mga impormasyon. Palayan kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.